Manila Broadcasting Company. Sa balita. This time check is brought to you by Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga walita lokal, lalaki nga nagsaulo siya kadlawan ginluthang sa sulod sa isa ka resort. Presyo sang baboy kag manok sa probinsya may pagnubo. Sa balita nasyonal, Makabayan Block sa Kamara ginaduso nga iprioridad man sa vaccination program sa ang mga manunudlo kag mga estudyante. Agpalawig sang oras sang registrasyon sa mga botante magaumpisa na subong nga adlaw. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karang adlaw Lunes, Pebrero 15, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. kag Aksyon Boy Duran. Ang aton mga balita lokal, pagkatapos lamang sir. Good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action, rainy Monday morning, Action Boy. Kag inina ang adlaw nga ginahulat sang mga single. Kaya kapon na mo status, bala nga pila na lang ka oras, February 15 na, ahay. Yan sa mga singles na yun. Sa mga single. Amot ko na si... Subuan siguro ay. Amot ko na dayon ang parada na kapo ni JM, ha? Ambot lang, kay kainulan mo. Siguro dayon Japon syempre parada na yadaan niya. Maulan man o kung mainit, di ba? Basta parada, dayon na yan. Parada sa mga single. Kita mo lapyo siya sa bong. Sige. Kagabi, ganun parada siya. Actually, hasta gabi natapos sila parada. Naka-uniform siya nga parada. Nag-advance na siya daan. Kaya just in case, bala ko no how. Sige. Sige. Greet na sila Action Boy. Go. Si nabasa mo na niya ang kay Wala RR. wala pa. RR Tuparan Montu Rehinio, isa ka mabasa-basa nga aga sa inyo tanan. Sugdan ang bag-o nga adlaw, dala ang gugma kapag salig sa programa nga ako isa man sa nagaamlig. Aksyon Radyo Bacolod ang grasya padayon ni nagailig. Bongga kita tanan. Ba ako sa nagailig, Action Boy. Good morning, kuno ni RR sa mga mentors ko. Wow, sana all. Good morning, RR. Mahuya man ta ba? Sige lang. Mahuya, man man. Bia Jonathan, good morning man. Alex Fuentes, Maria Luisa Melos, good morning sa imo luing. Kay Erwin DB Gonzalez, kag kay Mary Joy Camero, good morning dira sa imo. Cory Vidaha, Delilah Taylor, sa kay siling ni Dennis, sa kay Juan, Dennis Roma, sa kay Bia Jonathan. Pagbuana da ang tasa mo kay ano na yung ulaan, tasang daba-daba nga kape. Daba-daba kape. Ay, do kalayo ba, no? Roslyn Tanalgo, Felizardo Canosa, sa Barangay Tangub, good morning. Siling ni Dennis, ano naman ang hairstyle man? Sige, dance view. Akay bago pala gunting si Action Boy. Hairstyle. Ano nga hairstyle man ang ako mo? Ambot ka ni view o niya karon. Ang kaya Dorel sa hairstyle na blang gisa na makita mo ginabasa mo sa hindi. Kaya may gatabo na. It's the bangs. It's a New Year bangs. Bangs and sta sa mata. It's a New Year bangs. Chinese New Year bangs. Kala. Sige, go. Kay Ma'am Vanessa Mayo, hello, good evening. Ano ni ko no, The Voice Singers Champion. Ay, kala. See you tonight. Action Boy and Miss Dorel. Super duper cold gid diri sa Minnesota. Happy Valentine's Day dito sa Ila, gali Action Boy. Happy Valentine's Day, Ravan. Kay subong February 14 pa lang dito.
Yes, Happy Valentine's Day dira sa inyo ni Doc Mayo, kag si Ma'am Van Mayo. Good morning. Good morning sa ila. Good evening na guro. Hambal ni RR, hello kuno sa lalaki nga ara sa likod ko, sa Crystal ayon. I can like si JM. Grabe, no? Bison na di Kita ba ya ba? yung taon si JM, kitaon gid para kay RR ya bongga. Kasi kitaon. Ba. Sige, Di ko din makita mo kay ikaw pang gina-focus ko. Ay, oo, wala siya katulog. Kitaon. Martina Jay, Lilin, good kamera mo, morning. DJ. Sa may Imos, Cavite, good morning. Kay Leonilian Lariosa, good morning Negros. Kay Bandiola Mark, good morning. Na-miss ko na yung Bacolod ko, no. Sige lang, makapuli ka gid soon. Yes. Siya actually sa Ortigas ni Goro. Ortigas, oo. Oo. Kaya, ang Bali Dennis, na dayon ang parade namo, naghulam kami sa Piak Station sang drum. Nabasa ko pa. Ginibra si Dennis. Art Villarta, good morning. Hambal ni RR, Bobcat. Ang anong Bobcat? Bangs lang niya. Lino yung Bobcat ya, di ba? Ang Bobcat siya daw. Dokat na. Natabunan. Kaya Thor Leones, good morning. Dra sa may Silay City. Carlo Florentino, good morning man. Dra sa may Isabela. Kay Carol Montoya, imo ihada, Action Boy. Good morning. Maayong aga. Dra sa Quezon City. Yes. Kay Nora Fe de la Torre Malikse, good morning man sa Tagalagranha. La Carlota, of course. Sa mga nagapangapi ko no subong. Kay Sol Alejandrino, good morning dra sa may Kuwait. Helinda Palabrica, good morning man. Kay Persil Guanzon, dra sa may Pangasinan, maayong aga. Kay Sor Obregon, Victoria City naman siya. Roan Ong, good morning. Ramuel Soperales, good morning. Ronnie Villanueva, good morning. Ga-monitor siya upo ng iasawa nga si Carol. God bless everyone. Kay Jose Grioli Tansinco Gayona, good morning sir. John Mark Montefalcon, maayong agan man. Pa-shoutout ko na kay Manang Tintin. Si Action Boy, go. Si Ryan. Sa kay Ryan Demi, Happy Valentine's Day man sa imo. Kag sa bata niya kunita miyawya, si Ersa, kasaka, dali lang. Ersa, Luis Demi, kag Rochelle Cabero Monares. Dira sa kay Remia Garcia, good morning. Kag amigo ko Maui Kanyada Jr. sa may Barangay Sumag, good morning. Standby na sa aton mga balita lokal. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapa... Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka 33 anyos nga lalaki matapos ginsulod sang 5 ka mga armado nga persona sa sulod sang iyas niya kwarto dira sa may Wisik Fishing Lagoon and Restaurant Family Resort sa Barangay Tibsok, San Enrique. Sa investigasyon ni San Enrique Police Station Chief Major Renanto Salgado, ginkilalang biktima kay Ryan Villanueva sang Barangay 1, La Carlota City nga nagsaulog pa sa kadlawan sang Pebrero 13. Nakaangkon sang 28 tanan kaigo sang bala sa lawas ang biktima sa halin sa ginapatihan 9mm kag 45 caliber pistols. Las 2:45 kahapon sang kagahon, samtang nagakaon sa sulod sang kwarto ang biktima upod ang 25 anyos nga babae. Gulpi lamang nagsulod ang armado nga tao, ginpagwa ang babae, kag ginpahapa ang lalaki sa sulod sang kwarto kag ginluthang. Suno kay Salgado, puwersa gintindakan sa armado ang portahan agud makasulod. Ginusisa naman sa kapulisan ang babae nga upod sa biktima sa kwarto. Ginimbestigahan naman ang duha ka lalaki isa pa ka babae nga ginimbitar sa biktima sa birthday party kay nag-overnight man sa piyak nga kwarto. Na-recover sa kapulisan sa bulsa sa biktima ang isa ka improvised tutor, isa ka empty transparent plastic sachet sang suspected shabu, kay isa ka plastic sachet sang suspected marijuana seeds kag dahon. Suno kay Salgado, ilapang inausisa ang report angot sa paglakip sa ngalan sa biktima sa drug watch list sa syudad sang La Carlota.
Duha ka mga pribado nga salakyan na nakitaan nga nagpondo sa Guasang Wisik Fishing Lagoon and Restaurant sa Barangay Tibsok, Banwa, San Enrique. Pila ka oras antes ginpatay ang 33 anyos nga si Ryan Villanueva. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag sang caretaker nga si Jocelyn Gallego. Alas 11 kagabi o kung nagligan niya gabi sang makitaan sang iya bata nga si Kevin ang duha ka masalakyan sa Guasang Entrance ng Resort. Apang naglakat man makaligad ang pila ka minutos. Dugang pa ni Gallego may naka-duty sa nga gwardya sa ila resort apang ginpahalin. Wala man sa nabatian ni lupok si Gallego bangod kaagahon na sang matabo ang krimen. Nagakaon sa sulod sa kwarto ang biktima upod ang 25 anyos nga babae sang puwersa nga ginsulod sang mga armado nga persona. Ginpapa ang biktima kag ginluthang sang madamo nga beses samtang wala naman mapilasan ang babae. Bangod ini ang ginpagwa sa armado antes ginhimo ang krimen. Nakitaan man ang mga balloon sa sulod sa kwarto bangod nagsaulog ini saya 33 nga kaadlawan. May pagnubo naman sa presyo sang karne sa baboy kag manok nga ginabaligya sa tatlo ka dagko nga merkado sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head on Market, halin sa 260 pesos kada kilo sa baboy, yara na lamang ni karon sa 250. Ang common price ang manok ang 175 pesos sa kada kilo, halin sa 180 tinikdan nga semana. Apang sinimana para apang suno kay Pineda, may nagabaligya sa Libertad Market sang manok nga nagabalor sa 165 pesos ang kada kilo. Ginapaabot ni Pineda nga padawin pa nga magnubo ang duha ka mga nagapanguna nga balaklon sa merkado sa masunod nga mga semana. Naka-record sang dugang nga 65 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas base sa ginpagwa nga COVID-19 Regional Case Bulletin number 324. Nagapanguna ang syudad sang Iloilo nga may 39 ka mga bagong kaso kag ginasundan sang syudad sang Iloilo nga may probinsya sang Iloilo nga may 12 kag nadugagan man sang siyam ka COVID-19 cases. Ang probinsya sang Aklan, 4 sa probinsya sang Negros Occidental kag 1 sa probinsya sang Capiz. Wala naman sang na-record yung panibagong kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Antique, Guimaras kag syudad sang Bacolod. Sa kabilugan ng Western Visayas ang naka-record na sang masobra 24,000 kakumpirmado nga kaso sang COVID-19 apang 1,154 na lamang ang aktibo nga kaso. Wala sang record nga panibago nga kaso sang COVID-19 sa siyudad sang Bacolod karon kahapon nga adlaw Pebrero 14. Wala man sa nagtaliwan sa among balatian samtang may 12 naman nga na record sa COVID-19 sa siyudad. Sa karon may 12 naman nga naka-recover sa sining COVID-19 sa siyudad. Sa karon 88 na lamang ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa siyudad sang Bacolod. Preparado naman ang mga katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa natalana nga deliberasyon sa Regional Oversight Committee para sa Barangay Drug Clearing Program nga patigayon noon sa maabot ng Miyerkules, Pebrero 17, 2021 sa Liganis, Iloilo. Sulo kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez, umpisa sa itong Pebrero 1 tubtub Pebrero 11, 20 lamang ka mga barangay sa probinsya sa Negros Occidental ang personal nga nagpadulong sa ila talatapan na mag-apply sa drug clearing program. Napulo ang mga kandidato sa BDCP sa Northern Negros na ginalakipan sa Barangay Mabines sa siyudad sa Cadiz, Barangay Pantao sa Calatrava, Barangay Tabia sa Cagpasil sa Banwa sang Ibi Magalona, Barangay Punta Salong sa Manapla, Barangay Puy sa Sagay, Barangay Kapitan Ramon sa Silay, Barangay Zone 7 sa Talisay, kag Barangay 15A sa Siyudad sang Victorias. Samtang sa Southern Negros, kandidato man sa drug clearing program ang Barangay Banubanog sa Banwa sang Isabela, Barangay Basak, kag Mambugsay sa Banwa sang Kawayan, Barangay Buenavista sa Himamaylan, Barangay Kambaog sa Hinigaran, Barangay Andulawan sa Ilog, Barangay 1 sa Inubaan, Barangay 5, kag Barangay Nabulaw sa siyudad sa Sipalay. Nagalaom naman si Gomez nga madeklarar nga drug-cleared barangay ang mga ini. Naka-record naman kung na-record sang Phivolcs ang pito ka volcanic earthquake o kung paglinog sa bulkan sa Mount Canlaon sa sulod sang 24 oras sa kahapon nga adlaw. Sa advisory sang Phivolcs, ginpahayag ang Mount Canlaon yara sa gihapon sa restive state apang may makitaan nga steam kag sulfur oxide emission. Ginapanumdom ang mga local government units kag publiko nga ipatuman sa istrikto ang pagdumili sa pagsulod sa 4-kilometer radius permanent danger zone. Bangod nga delikado ang sitwasyon, ginapahibaluman ang mga civil aviation authorities
nga abisuhan ng mga piloto nga likawan ang paglabay malapit sa baba sang bulkan. Naka-recover naman ang motoridad sa isa ka rifle grenade sa isa ka motorista sa Sitio Baldosa, Barangay Hacienda Fish, Ciudad San Escalante, Sabado, las 10:30 sang gabi. Nagpatigayon sa checkpoint ang Escalante PNP kag sanggin papondo ang isa ka motorsiklo. Wala ini nagpati sa baylo, nagpalagyo. Sanggin lagas nila ini may ginhaboy nga isa ka sling bag ang nagamaneho sa motorsiklo kag sang ilagin lantaw may unod ini nga isa ka rifle grenade. Ang suspect wala madakpan kag padayon pa investigasyon sang kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Makabayan Black sa Kamara, ginaduso nga i-prioridad man sa vaccination program ang mga manunudlo kag estudyante. Samtang pagpalawig sang oras sang registrasyon sa mga botante, mag-aumpisa naman karon nga adlaw. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa kay Jenny sa Ligumba, Paragsa, dira sa Don Salvador Benedicto. Good morning dira sa imo. Jose Marie Pabalate May Banting. Morning man sa imo dira. Marie Antoinette Piliado kag kay Melcho Kuno Aplaha Sansawi sa La Carlota from Canada. Good morning dira. Sheila Alagos, Felinora Oliveros watching live sa Barangay Robles La Castellana. Dira man kay Binong 70. Kag kay Marcy Rombines Junio. Good morning man. Classmate sa kay kumari ko kag classmate Jean Buerom. Good morning man kuno sa kay Marie Grace. May kumari pag ini si Grace Sonora. Kag kay kay Maria Fe. Kumari man gyapon ato sila sa mongga tipo nag-reunion sila guro nga tatlo. Bonggang kumarihay. Nagtatlo ka magkumari nag-reunion ha. Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Good morning man. Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Mayang agaman dira sa imo. Sige, kay Jo Marie, ay kay Jan Calago, dira sa La Castellana, ginatamyaw niya, ang Calago family. Nora Fe de la Torre Malikse, watching live from La Granja, La Carlota City. Inday Livera, wow, sad news, no? Ano naman? Sige, anyway. Taga Manresa, sang of Los Angeles, California. Si Inday Livera. Trexie Emoseo.
siling ang face mask kung magsulod ka sa mall, ginapasok-sok gid. Pero magkaon ka sa mall, ginakuha man Japon. Tilawan mo kaon nga hindi sa kakasang face mask kung makaya mo kayo do. Amo nga trick, magkaon ka kakason mo ginang face mask, hindi ka magkakaon kung may face mask ka. Gimang ko tinga wala COVID sa food court. Kaya budlay mo magkaon kung naka-face mask ka. Di ba? Glenn Facultad, titehe ko at tangata ki ora sa imo dira. Auckland City is under level 3 lockdown. Uy, while the rest of NC will be on level 2 for 3 days. Aka ba si may na-record naman actually, boy? Ang New Zealand la for a long time naging COVID-free ni sila mo. Tapos mo may mga lockdown na sila Di masiling ka pa na nga di tuod ang COVID. May detected naman guro nga. Gani. Josephine sa Granada, Duran, oy ka parente may aga. Okay. Garik sa amog dyan si Trexia. Kita mo damog dyan tao sa mall kuno ya sa food court nga ginpakwa ang face. Wala ka suksok face mask kay gakaon. Ay kalain. Jovito Octavio, good morning man. Follow mo, hindi? Yeah. Sige, go. Zeraida Lucero, good morning. Your number one station. Salamat. We love you all. To God be the glory. Thank you, Ma'am Zeraida. Kay Ellen Rezalva, dra sa may Inayawan. Kawayan, Action Boy? Inayawan. Yes. Kaya, ilan ni Anthony? Yes. Kay James Key Kadalman, good morning. Tamyaw niya lang kuno iya kids. Kaga family Kadalman sa Talok. Si Ellen Rezalva, okay. Sige, nabasa ko na. Jeves Gamozo, good morning from Timor-Leste. Timor-Leste. Diba, ano siya gani? Country na siya. East Timor? East Timor. Ang East Timor Timor-Leste. Okay. Ari mo na sa Southeast Asia? East Timor. Amo nagligambal ko na sa imo nga ang Bangladesh ang pinakapigado nga country sa Southeast Asia. I think ang Timor-Leste Timor-Leste. Ang Timor-Leste is galing kaya daw nagamamundo lang to si si Vice President Robredo kaya na una pang Bangladesh pasang sa Pilipinas bakal sa vaccine. Nagamasugo na sila sa vaccination program ng Bangladesh. Ting Bangladesh mas pigado na isa sa aton. Hindi gani amo Action Boy ambot ano pag yung dokumento ang kulang sa Pilipinas. Kaya kalawig na nga abi ko gani lagi na hulat na lang gid yung delivery. Subong may dokumento naman kuno nga kulang. Sa yato sang Pfizer. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:27 detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaduso karon sang Makayabayan Block sa Kamara nga himuon prioridad sang gobyerno sa COVID-19 vaccine ang mga manunudlo kag mga estudyante. Sa House Resolution 1574 in file sa Makabayan Block, nasaad ang pagkapilar sa Interagency Task Force nga i-prioridad ang mga manunudlo kag estudyante sa vaccination program para makapreparar na sa pagbalik eskwela amuman ang maproteksyonan ang kinamatarong sa ikawing lawas kag edukasyon sa tunga sang pandemya. Suno pa sa hagna, wala sa top tiers ang listahan sa mga makabaton sang COVID-19 vaccine ng mga manunudlo, samtang wala naman nalakip sa listahan ang mga estudyante. Suno pa diri kung temprano mabakunahan ang mga kalakip sa education sector, mahimo magserbi nga vaccination centers ang mga eskwelahan para sa mas malasig nga rollout sa COVID-19 vaccine. Sa baylo nga tugutan ang mga kabataan nga magpadulong na sa mga malls para makabulig sa pagbangon sa ekonomiya sa Pilipinas, mas nga dapat unahon anay sa gobyerno nga magbukas naman ang kolehiyo kag universidad sa mga probinsya nga yara sa General Community Quarantine o kung GCQ kag manubo ang kaso sa COVID-19. Ginpahayag ni ang Edukasyon Party List Representative Salvador Belaro
nga mga estudyante sa kolehiyo kag universidad ang mga adults o kunyara na sa insakto nga edad kag panagutan na nga makagawa sa ilang mga pulian. Ang importante magsunod sa health protocol ang mga kolehiyo kag universidad agon hindi maglatunay sa COVID-19 kaangay sa pagsuksok sa face mask, face shield, amuman ang pagbalon sa sanitizer, alcohol kag social distancing. Kung buksan ang mga kolehiyo kag universidad manginaktibo ang ekonomiya kaangay sa matindahan kag mga shops sa palibot. Ginpalawig naman sa Commission on Elections ang oras ng pagparehistro sumugod Pebrero 15. Luyag sang COMELEC nga mas maramong aplikante ang maakomodar sang tagsa ka mga COMELEC field offices. Ang pagparehistro sa tanan nga COMELEC offices sa adlaw sang Martes tubtob Sabado kalagip ng holidays ang magasugod sang las 8 sa aga tubtob las 5 sang hapon. Samtang sirado naman ang mga opisina sang COMELEC sa adlaw sa Lunes para sa disinfection. Suno kay COMELEC spokesperson James Jimenez, mahimo man makapag-igangot sa COMELEC paagi sila official email address kag social media accounts. Sa pinakauli nga record sang COMELEC, naglambot sa masobra 1 milyon ang voter applicants apang gidbahay nga kulang pa ini sa gihapon kung basihan ang target nga 4 milyones nga new voter registrants. Pagagamitin man bilang vaccination sites para sa COVID-19 ang mga kampos ng militar sa pungsod sa Pilipinas. Sulod kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Major General Edgar Arevalo, 30 ka mga vaccination sites sa sulod sa kampo ang ginaprubahan sa Department of Health. Ginakayo sa karon sa AFP ang lugar sa mga warehouses kag ang mga himuon nga vaccination sites bilang preparasyon sa pag-abot sang bakuna. Preparado naman ang mga militar nga maghatag sang seguridad, medical kag logistical support para sa vaccination program. Nagapati naman si Senador Panfilo Lacson nga mas epektibo ang diplomatic approach sa negosasyon sa Estados Unidos kung issue sa Visiting Forces Agreement ang paghahambalan. Sunod kay Lacson, ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte kung luyag sa Estados Unidos mapapili ng VFA, kinahanglan na magbayad ang mahimo makatugas ang pananawan ng pungsod Pilipinas isa ka nasyon nga pangilkil. Nahibaluan nga una na ang pagkabalaot ni Lacson ang inaligar pagpamahog ni Duterte sa Estados Unidos agon makakuha sang bakuna kontra COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Risky Angel Arroyo, good morning, watching from Dumaguete. Prince Pragoya Makiling, good morning man kag Joey Lion Abrigoso sa Baclaran. Inyong ipamatihan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio.